Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bakterya. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluyas sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakligid sa takon ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 25 na kita sa bulan sang Disyembre nito 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Subong adlaw mga kabombo, adlaw na kita sang Pasko. Happy Holidays mga kabombo! Kaya karon kanto na kita sa detalye na sa aton nga sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, Most Reverend Patricio Buzon may pahanom dun sa mga tumulo sa misa nga ginpatigayon sa San Sebastian Cathedral kagabi. Bishop Gerardo Alminaza sang Diocese of San Carlos nagpahanumdom sa mga Kristiyano nga magsalig sa promisa sang Ginoo. Siyam kaadlaw nga simbang gabi sang Bacolod nangin matawhay santo sa assessment sa Bacolod City Police Office. Sa balita national, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginahangkat ang mga Filipino nga i-embrace ang paghigugma, compassion kay paglaom sa iyang Christmas message to the nation. Monitoring sang Philippine Coast Guard sa mga outbound kag inbound passengers nangin matawhay. Sa balita international, Pope Francis ginpatpat ang importansya sa pagkabunag ni Hesukristo sa pasungan sa iya homilia sa St. Peter Basilica kadungan sang Pasko. Christmas festivities sa Bethlehem nagbalik na matapos ang 2 ka tuig nga pagpatuman sang COVID restrictions. Sa balita espesyal, mascot nga masami nagahatag sang sorpresa
nasurpresa man matapos ginhatagan sang regalo. Sa balita sa negosyo, buwis nga pagkabayaran sang individual taxpayer sa masunod nga tuig maganubo suno sa BIR. Sa balita sa inampang, Carlos Yulo, ginkilala bilang top gymnast sang Pilipinas. Sa balita sa entertainment, Rita Daniela nagbunag na sang iya baby boy. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa ng alas 6 sa aga. Kagamayad mga kabumbo ang aton nga mga headlines sa karon sa inyo sa detalye na sa aton nga panguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bumbo Zaldi Foro the second kekaron. Sa alin nakita sa detalye na sa aton nga panguna balita lokal. Ginpahayag sa humiliya sa ginpatigan nga misa kagabi sa San Sebastian Cathedral sa siyudad sa Bacolod para sa adlaw sang Pasko nga ang tanan nga mayara kita diri sa kalibutan ang ginpahulam lamang sa aton sa humiliya ni Most Reverend Patricio A. Buzon, ang bishop sang Bacolod. Ang mga tawo ang ginbunag nga hubo kaya gintugyanan lamang sa mga bagay nga mayara kita. Sunod sa humiliya, ang mga tawo ang dapat nga halungan ang mga bagay nga gintugyan sa aton bangod kita man ang sukton sa ulihi. Sa tion nga maghalin kita sa kalibutan, wala man kita sang madala. Bangod wala man sang gindala sang kita ang ginbunag. Ang tanan nga yara sa aton, ang aton nga kabuhi, ang mga pamilya, katilingban, kag kalibutan, ang bunga sang kayuhan sang Dios. Isa sa mga kayuhan nga ginhatag sang Ginoo sa kalibutan ng adlaw sang Pasko bangod gintugyan sini ang iya nga anak sa mga tawo. Minsahe man sa humiliya subo nga Pasko, nga ang pagtugyan sang Ginoo sa iya anak sa kalibutan ang bugos nga pagbaton sang mga tawo. So, ang ara sa aton, halin sa Dios, gintugyan sa aton sang Dios. Kag aton na panmalandungan, tanan nga ara sa aton, tinugyanan sang Dios, kag tanan kaayuhan sang Dios. Ang aton kabuhi, ang aton pamilya, ang aton katilingban, aton parokya, aton pungsod, ang bilog nga kalibutan, iya gintuga para sa aton, gintugyan sa aton, hindi kita ang tag-iya. Amo na nga importante nga kita mapinasalamaton, kay gali tanan halin sa iya. Ang kabayan sa humiliya ni Most Reverend Patricio A. Buzon, ang bishop sa Bacolod City. Samtang nagpanumdum si Bishop Gerardo Alminaza sa Diocese of San Carlos sa mga tumuluo nga magsalig sa promesa sang Ginoo nga iya nauna nga gintuman sang iya ginpadala si Jesucristo sa kalibutan. Sa mensahe sinikadungan sang Pasko ginpahayag ni Bishop Alminaza nga isa sa mga ginapangayo sang mga mamumugon sa karon ang pagpasaka sang sweldo bangod kapin 67 million ang nag-income lamang sang 159 pesos kada adlaw kag 21.9 million naman ang nagakabuhi nga may 60 pesos nga budget sang kada adlaw. Sunod diri isa ini sa mga pagpanghangka sa pagsaulog sang Pasko nga amo ang pagkatawo sang Ginoo. Sa siningation sunod diri ang mensahe nga dapat kapitan sang tagsa-tagsa agud makahatag sang paglaom, pagsalig kag inspirasyon amo nga ang Dios ang nagatuman sang iya hinambalan kag mga saad. Sunod kay Bishop Alminaza makasalig ang tanan nga tumanon sang Dios ang iya promesa tubtob sa karon nga panahon na pang dapat himuon man sa mga katawhan ng ilang nga bahin. Inipaagi sa hindi pagkadula sang paglaom, padayon nga paghimakas, paghigugmaanay, pagtindog sa kamatuoran kag pagpamati sa mga pigado, imol kag mga makaluluoy. Ang balaan nga kasulatan nagapahanumdum sa aton sa sini nga mga igadlaw. Ang Dios may hinambalan. Nagatuman sa iya saad. Tampad kag hindi magpaslaw sa aton. Gani siya masaligan. Kasubong nga gintuman niya ang saad halin pa sa aton amay sa pagtuo nga si Abraham, makasaligid kita nga tumanon niya man ang iya saad tubtob sa aton panahon. Apang ina dapat updan sang aton bahin, hindi lamang ina mahulog gikan sa langit nga hindi naton man pagpangabudlayan. Hindi kita madaluan sang paglaom, padayunon naton ang paghimakas na magaluntad ang katarungan sa aton katilingban. Ang kabahin sang Christmas message ni Bishop Gerardo Alminaza sang Diocese of San Carlos. Samtang nangin malinong kag matawhay ang pagpatigayon sang simbang gabi sa bahin sang syudad sang nga nasakupan sang Bacolod Police Station. Sa interview sang Bacolod kon Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Ramel Sarona, ang Station Commander sang Bacolod Police Station 1. Wala sila sang nabaton nga report sa mga nagluntad nga insidente malin sang nagumpisa ang simbang gabi sang kagahon sang Disyembre 16 kag natapos ang kagahon kahapon Disyembre 24. Suno kay Sarona nangin malinong kag matawhay ang pagpatigayon sang simbang gabi sa San Sebastian Cathedral kag Lupit Church ngayara sa area
O kon nga yara sa area of responsibility sang Police Station 1, nagpanugyan man ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1 nga maghagan-hagan sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon subong nga holiday season. Sunod pa kay Sarona ang pagbakal sa nga likawan man ang pagbakal sang firecrackers agud nga makalikaw sa mga insidente. No, sang simbang gabi sang December 16 nasa kaganyan sa gahon wala insidente nga na-record sa Station 1 kag naging matawhay kag malino ang simbang gabi sa area sa Station 1 sakop diri ang Cathedral sa San Sebastian Cathedral sa kag ang Lucis Church sa area naman. Ang kabans pagpayag ni Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Kag sa katapusan nga balita lokal, nalapawan sa Salay City Police Station ang San Carlos City Police Station sa numero sang anti-drug operations nga ginpatigayon halin sang bulan sang Enero tubtob subong nga Disyembre. Santo sa data sang Negros Occidental Police Provincial Office, as of December 7, Salay City Police Station na may pinakamadamo nga numero sang anti-drug operations sa component city nga category nga nagadangat sa 76 police operations kung sa din 100 ka mga tao ang naaresto. Sa Municipal Police Station naman, ang Binalbagan Municipal Police Station na may pinakamadamo nga police operations nga may 17 kung sa din 21 ka alleged drug personalities ang nadakpan. Tinalikdan nga tuig ang San Carlos City nga may 56 ka police operations kung sa din 133 ka mga alleged drug personalities ang nadakpan. Samtang La Castellana Municipal Police Station naman ang nanguna nga may 55 ka police operations kung sa din 18 ka mga tao ang involved sa illegal drugs ang ilang nga nadakpan. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo, makita nga may competition sa tunga sa mga police stations may kaangtanan sa ila police operations. Tinalikdan nga tuig lain ang hepe sang San Carlos City Police Station, apang ginpatigayon ang reshuffling gani naglain naman ang liderato samtang bag-o man ang hepe sang Silay City Police Station. Wala naman sang pagbago sa liderato sang Binalbagan Municipal Police Station. Sa city, ma'am, ang pinakataas nga may number of illegal drugs anti-illegal drug operation, ma'am, amo ang Silay with 76 police operation. Kag ang na-arrest nga mga person 100 kabilog. And then sa municipality, ang may pinakamataas nga municipalidad na may pinakamataas nga anti-illegal drugs operation amo ang Binalbagan. Si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamayad itong mga kabumbuatan yung mga balita lokal, karon bantayan naman naton ang aton mga balita national, international kagaban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligid yun lamang sang pinakaimportante nga pahanumdom. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga Sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligas tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin nga kadtuan ang aton mga balita national, international kagiban pa. Aton danay hibaluon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o famen niya sa piyak linya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Domingo ang shear line ang makaapekto sa Visayas, samtang ang northeast monsoon o kun hangin amihan ang makaapekto sa Luzon. Maeksperiensya ng magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan tubtub sa lapnago nga pagulan kag pagpanaguob tuga sa Eastern Visayas, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Camiguin kag Southern Palawan tuga sang shear line. Samtang ang nabili niya bahin sang Visayas, Zamboanga Peninsula, nabili niya bahin sang Caraga, Northern Mindanao kag Palawan ang makaeksperiensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapnago nga pagulan kag pagpanaguob tuga man sang shear line. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon kag Bicol Region ang makaeksperiensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tuga sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabili niya bahin sang Luzon ang makaeksperiensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sa Mindanao ang makaeksperiensya sa magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Samtang ang Visayas ang makabatsyag sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang baybayo na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Samtang para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 27 degrees Celsius, 49% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 24 km per hour nga cloudy. Metro Manila, 22 to 27 degrees Celsius, 8% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 13 km per hour nga cloudy. Tugigaraw, 17 to 23 degrees Celsius, 11% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 8 km per hour nga cloudy. Kalibo, 24 to 27 degrees Celsius, 24% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 27 km per hour nga cloudy. Cagayan de Oro, 24 to 28 degrees Celsius, 53% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabaskugon nga 3 km per hour nga cloudy. Ang adlaw ng butlak alas 6:03 subong aga kag magatunod alas 5:33 karon sapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamayad to mga kabombong aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Famen. Kay karon sa ilo naman sa detalye na sa aton nga pangunang balita national. Ginhangkat ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga Pilipino nga i-embrace ang pagpalangga, compassion, kag paglamagod niya malampuwasan ang mga pagpanghangkat nga ginapangatubang sang Pilipinas sa karon sa iyang Christmas message to the nation. Ginpahayag ni Presidente Marcos nga imperative para sa tanan nga i-emphasize ang matudtod nga essence sang holiday season nga amo ang paghigugma. Giningganyo man sang presidente ang mga Filipino nga hindi mag-focus sa mga adornments nga ila gina-display o kon mga aktibidad nga ila ginapatigayon kundi makigbahin sa sining nga holiday nga may simplicity, sense kag meaning.
Naghingyo man si Presidente Marcos mga pumuluyong maghatag sang yuhom, mag-share sang conversation, kag magpakigbahin sang kaalam sa ilang mga abyan, loved ones, kag mangin sa mga estranghero. Ang Presidente ang naga-spearhead sang pila ka mga events para sa mga kabataan kag sa mga pigado, kaya isang pagpatigayon sa mga gift-giving events, kag pagpanagtag sang livelihood assistance. Ginbuksan man sang Chief Executive ang Malacañang ground sa publiko para sa traditional simbang gabi, kag viewing sang Palace Christmas tree, kag mga parol. Samtang masobra 48,000 ka mga outbound passenger ang na-monitor sa tanan nga port sa bilog nga pungsod kahapon antes ang Pasko suno sa Philippine Coast Guard. Suno sa PCG naka-record ini sang 48,636 ka mga outbound passengers kag 47,000 inbound passengers sumalin sa isang aga tubtob sa hapon. Hindi magdubo sa 2,054 ka mga frontline personnel nagikan sa 15 ka mga PCG districts ang naka-inspect sang kabugusan nga 331 vessels kag 535 motor bangka. Ginbutang sa heightened alert ang tanan nga Coast Guard districts, stations kag substations agud ma-manage ang influx sa mga pasahero sa mga port humalin Disyembre 15 tuig 2022 tubtob Enero 7 tuig 2023. Ang mga pasahero ang ginabisuhan nga mag-coordinate sa PCG paagi sa official Facebook page sini o kon sa Coast Guard Public Affairs Office sa 0927-560-7729 sa liwat 0927-560-7729 para sa mga inquiries, concerns kag clarifications may kaangtanan sa sea travel protocols kag regulations sa holiday season. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, nagapabilin nga maayo ang pagbantay sa mga Bureau of Immigration o BI personnel sa mga airport sa Pilipinas apisar sa pagbubo sa mga pasahero pasulod kag pagwa sa pungsod kadungad sang holiday season. Suno kay Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak, apisar nga may gamay nga problema sila nga na-encounter. Gilay naman ini nga narespondihan. Suno sa ahensya, tanan nga counters ang mayara sang BI personnel. Kaya ang proseso sa mga pasahero ang nagadugay lamang sang 45 segundos. Nga amo ang international standards. Operation naman ang mga e-gates. Kag napanaog naman ang oras ang pagproseso sa 8 na kalamang kasigundo para sa mga Pinoy. Una na ang ginanunsyar sa Bureau of Immigration nga ginkanselar ang bakasyon sa mga frontline personnels subong Christmas season. Sa report ni BI Port Operations Division Chief Attorney Carlos Capulong, naka-record sang kapin 35,000 ka daily arrivals kag kapin 29,000 ka departures para sa international airports. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon, sa ilan naman kata sa detalye na sa aton kapangunang nga balita sa luwas sang pungsod. Kadungan sa pagselebrar sa mga Kristiyano sang pagkabunag ni Jesucristo, nagatag sang assurance si Pope Francis sa mga tumuluo sa bilog nga kalibutan nga iya pag-preside sang isa ka misa sa St. Peter's Basilica kagabi. Sa iya nga humiliya ginpahayag sang Santo Papa nga ang gospel sang pagkabunag ni Jesucristo ang may tinutuyo nga giyahan. Ang mga tumuluo padulong sa kundiin man kita luyag nga pakadtuon sang Ginoo. Nag-focus ini sa reflection sang importansya sang pagbutang ni Luke the Evangelist sang manager o kon minger o kon pasungan. So, kon sa diin ginbutang ni Maria si Jesus suna sa iya sa gamay nga detalye sang pasungan. Luyag ipakita ni Luke ang pagkalapit sang Ginoo sa kapigaduhon kag concreteness. Pagi siya nga bata nga si Jesus, suno kay Pope Francis ang manger ang makasimbolo sang greed for consumption sa mga katawhan bangod diri nagakaon ng mga sapat. Ginakapasubo sini ang paglapnag sa mga gera kag injustice kasubong man ang hindi maayo nga epekto sini sa dignidad kag kahilwayan sang katawan ilabi na sa mga kabataan. Suno pa sa Santo Papa ang Dios nga Amay ang imbis nga pabayaan ang iya nga kabataan. Kita ang ginbusog sini sang iya nga pagpalangga. Sunod diri ang kapigaduhon ni Jesucristo sa pasungan ang nagapakita nga ang matutuod nga manggad sa kabuhi ang makitaan hindi sa kwarta o kon sa gahom kundi sa relasyon kag sa mga persona. This is how he announces his coming. It is the way God
is born in history so that history itself can be reborn. So, what does the manger tell us through the Lord's birth? Through the manger, we're told at least three things: closeness, poverty, and concreteness. Closeness. The manger serves as a feeding trough to enable food to be consumed more quickly. In this way, it can symbolize one aspect of our humanity, our greed for consumption. For while animals feed in their stalls, men and women in our world, in their hunger for wealth and power, consume even their neighbors, even their brothers and sisters. How many wars? Ang kabahin sa humiliya ni Pope Francis II. Samtang liwat nga nagbalik ang kasanag sang Pasko sa Bethlehem duha ka tuig matapos ang mga COVID-19 restrictions. Kilala bilang lugar kung saan ginbunag si Jesucristo, masami nga gina-welcome sang Bethlehem ang linibo ka mga pilgrims kag mga turista para sa Pasko kada tuig. Apang ini ang nauntat sang nagligad nga duha ka tuig bangod sa coronavirus pandemic ag travel restrictions. Sa karon nga na-lift na restrictions sa Palestinian territories kag Israel, nga mong pinakalapit nga international airport nga may access sa Bethlehem, ang Banua sa Southern West Bank ang liwat nga nakaangkon sang isa ka festive air. Nagmarcha ang mga scouts bitbit ang bagpipes samtang nagalinya ang linibo nga mga tumalanaw sa dalan bitbit ang mga balloons kag cotton candy. Gingreet sang Latin Patriarch sa Jerusalem ang mga sumilimba sa pag-abot sini sa Banua antes ang annual Christmas Eve procession sa Church of the Nativity kagabi. Sunod naman kay Bethlehem Mayor Hannah Hananaya, ang Pasko ang selebrasyon sang Banua gani tuman gid ang oras kag effort nga ilang ginhatag para sa preparasyon sini. Samtang sa ato ng katapusan nga balita sa luwas sang pungsod, una naman nga nagaselebrar sang Christmas ang mga pumuluyo sa New Zealand. Matapos nga didto una nagsilak ang adlaw sa adlaw sang Pasko o kon December 25. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Tide Rogacion, ang Bombo International Correspondent sa New Zealand, hindi man maglayo ang mga bagay nga ginahimo sa New Zealand kag sa Pilipinas kaangay sang pagsimba pagkatapos magpauli kag maghimo sagod nga ululupod nga magkaon sang Noche Buena. Suno kay Rogacion, kada tuig man nga una man sila sa pagselebrar sa bagong tuig bangod 5 ka oras nga abanse ang New Zealand kumpara sa Pilipinas kag ginahulat na lamang nila nga mag-alas 12 ang takna sa kagahon sa Pilipinas sagod nga magtamyaw man sila nabiling nga mga pamilya sang Merry Christmas. Ginpayag man sini nga bangod yutay lang ang mga Pilipino sa nasambit nga pungsod. Nagakadto lamang ang mga ini sa balay sang iban nga mga Pinoy agod nga magtipon-tipon tubtob nga mag-aga. Nakagawian naman sa mga Pilipino sa New Zealand nga magkita ay sa tion sang panyaga sa December 25. Ginpayag man ni Rogacion nga wala makalabot sa 10% ang Katoliko sa New Zealand bangod ang kalabanan didto ang nagapraktis ang protestante nga relihiyon kag ang iban daw wala nagapati sa Christmas. Wala man ginadumilian ang pagpraktis sa mga Katoliko sang customs ka bangod na baton Manila ini. Suno kay Rogacion, matingala man kon isa ka turista nga nagabakasyon sa New Zealand bangod alas 6 pa lamang ang takna kun hapon ang mga tawo. Yara na sa sulod sang ilang mga panimalay kag sirado na ang mga malls. Every year na gid ini. Una kami greet kami una sa Pilipinas, especially sa ginikanan namon. Oo. Pero pagka gahulat man kami nga mag alas 12 dira sa inyo kay mag-greet man kami sa inyo dira alas 5 na di saga plus 5 kami mo. Hindi na mahulat na lang kami na kung gisa kon sino ang sa inyo da ba si Bombo din sa saga karon. Di ang diri nga Bombo Pons ikadyo time lang di samon Pilipino ga kinadto man sa panimalay sang iban man nga Pilipino na lison di Pontip. Ang kabayan sa pagpayag ni Tide Rogacion ang Bombo International Correspondent sa New Zealand.
Kag sa balita nga espesyal, subong holiday season ang inpatok ang pagpangdulong sa mga gift nga ginabakal kang nabayaran na lang online. Isa diri si Sammy Cairo apang mayara inisang kaugalingon nga pakulo kung sa diin nakilala ini nga Bubba Bear matapos nga naghatag inisang kalipay sa mga tawo. Apang subong nga Pasko ang naghatag sang sorpresa ang nasurpresa matapos nga makabaton sang gamay nga regalo. Suno kay Sammy Cairo, humalin sang bata ini natubuan ini sang buot nga ginakulang sa kwarta, gani inaanad ini nga magdala sang mga inugbaligya sa eskwelahan humalin sang elementary tubtob sang high school, may dala ini nga pasalubong o kon anuman nga mahimo nga ibaligya. Working student man si Sam kag nagsulod sa nakalilain nga trabaho agod nga paeskwelahon ang kaugalingon sa kurso nga business management. Sang matapos ang kolehiyo ng assistant supervisor sang retail store si Cairo kag may sideline man siya nga tagahimo sang deliver sang do-it-yourself bouquet kag mga regalo. Sang nagka-pandemya napanumduman man ni Cairo nga magdeskarte agod mas mabakal ang negosyo sini, gani nagilis ini bilang mascot nga si Bubba Bear. Nag-umuad man ang negosyo ni Cairo kag nagdamo man ang nabuligan sini nga mga tawo matapos nga magtrabaho sa negosyo sini. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligid sa takna alas 6 sa aga. Kakaroon kanto namang kita sa ating balita sa negosyo. Ginpag sang Bureau of Internal Revenue nga manubo na ang buwis ang bayaran sa mga individual taxpayers umpisa sa masunod nga tuig. Yaring report ni Bombo Glory Faith Alsario. Ginpahayag sang Bureau of Internal Revenue o BIR nga mandubo na nga buwis ang bayaran sang individual taxpayers umpisa sa madason nga tuig. Lauman sa mga individual nga nagaganar nagikan lamang sa compensation income, lakip na ang non-business, non-profession related income kag sole proprietors ang mas mataas nga take-home pay sa tuig 2023. Sunod sa taxman, ang lower income tax rate ang pursuant sa Republic Act 10963 o ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o Train Law nga nangin epektibo sang January 1, 2018. Umpisa sa January 1, 2023, ang mga individual nga mayara sang annual taxable income nga manubo sa 250,000 pesos ang exempted sa gihapon, nagikan sa pagbayad sang personal income tax, samtang ang nabilin nga taxpayers magluwas sa may taxable income sang masobra 8 million pesos ang mayara sang lower tax rates nga magaumpisa sa 15% tubtob 30% sa tuig 2023. Agud nga mapabilin ang progressivity, nagpatuman ang BIR sa 35% tax rate sa top individual taxpayers nga may annual taxable income nga masobra sa 8 million pesos kung sa diin 32% lamang sadto. Ang mga employers ang dapat magamit sa revised withholding tax table agud nga mag-calculate sa withholding taxes gikan sa compensation income sa ilang mga empleyado humalin sa January 1, 2023. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 15 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 40 pesos and 75 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 7 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 42 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 66 centavos. Samtang ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex nga Petron stations 63 pesos and 35 centavos tubtob 63 pesos and 45 centavos ang presyo sa unleaded. 63 pesos and 55 centavos tubtob 64 pesos and 35 centavos ang presyo sa premium. 67 pesos and 75 centavos tubtob 70 pesos and 65 centavos ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alsario para sa Bansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Santang sa ato naman nga balita sa hinampang. Ginkilala ni Carlos Adriel Caloy Yulo bilang top gymnast ng Pilipinas matapos nga magdala ini sang medalya nagikan sa regional, Asian kag world levels. Ang 22 anyos nga wonderkind ang ginkilala nga JAP KG MVP Award kag 2022. Akon for 2022 agud niya pangunahan ang isa ka grupo sa mga pareho nga national gymnast standouts nga ginkilala man sa KJ Management,
in partnership sa Gymnastics Association of the Philippines o GAP sa isa ka awarding ceremony sa Heritage Manila Hotel sa siyudad ng Pasay. Si Yulo ang nangin undisputed choice para sa top award matapos nga maghari sa 9th Artistic Gymnastics Senior Asian Championship sa Doha, Qatar nga may 3 ka bulawan nga medalya kag isa ka silver medal. Si Yulo man ang most bemedaled nga atleta sang pungsod sang 2022 Southeast Asian Games sa Vietnam nga nakakuha sang 5 ka gold medals, 2 ka silver antes matapos ang maayo nga tuig nga may silver kag bronze sa 41st FIG Artistic Gymnastics World Championship sa Liverpool, England. Kag sa balita sa entertainment, ginbunag na ni Rita Daniela ang kamagulangan sining anak nga si Baby Juan Uno Andres. May chika si Bombo Glory Faith Alciario. Ginbunag na ni Rita Daniela ang kamugulangan nga anak sini nga si Baby Juan Uno Andres. Sa iya nga Instagram, ginpakigbahin ni Rita ang litrato sini samtang karga si Baby Uno sa delivery room matapos nga ini ang ginbunag sang Huwebes, Desyembre 22. Makabig ni Rita nga ini ang greatest Christmas gift subong nga 2022 kag ini ang ginbunag malapit sa adlaw sang Pasko. Bisan hindi planado ang iya nga pagbusong sa iya nan showbiz boyfriend, ginpahayag ni Rita nga malipayod ini kag bugos niya nga ginabaton ang iya newborn baby. Entertainment, it is si Bombo Glory Faith Alciario para sa Mabansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligid sa na alas 6 sa aga. Kagamuyan ito mga kabumbo ang kabugsa namin nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Domingo, Petsa 21 sa bulan sa Disyembre 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Subong nga adlaw na kita sang Pasko. Happy Holidays mga kabombo! Kagkaroon, standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition upod kay Bombo Dennis Rubica. Sa katapusan, kami nyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Samtang sa aton naman nga Bombo News Analysis padala sa aton maukod yung tagpanamati pagabasahon sa aton nga pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo masubo nga Pasko. Masubo ini nga Pasko sa aton nga mga kulturan. Presyo sa mga balaklon daw hindi naging mahangpan. Nga kung ikaw ang nagapanindahan, sa imo pagpauli daw wala ka na ipliti sa imo pagasakyan. Tama naging kamahal ang Bombay. Kung hindi ka mamuyayaw, ikaw ang manghayhay. Kung pwede lang magluto ka nga wala ka sang panakot, kaya ang presyo masyado nagid ka sa limuot. DTI nga ahensya sang gobyerno, nagapanumdum nga mamakal sang timprano. Hindi man makapugong sa pagsaka sang presyo. Aton mga kulturan, magpamalaklon, nagaagunto. DTI liwat nga nagapanumdum, limitahan lang sa 500 ang aton selebrasyon. Apang ang dako nga palamangkutanon, kung paano ini naton paiguon. Ang ining panguna-una ang pananawa naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats,